umaga naman sa aton mga aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Hulyo 30 kita payday para sa may mga nabilin nga sweldo, para sa may kuluhaon pa sa ila pagtrabaho sa pribado nga sektor. Di may ara pa kayo nabilin. Amo kanini ang Mother's Day bangod nga amo ning tiyempo nga magkabaton man ang inyong mga tresurira kag mga budget officer sa pamilya ang inyong mga asawa, no? Amo ning adlaw nga may ara sila batunon kun may nabilin pa sa aton nga sweldo. Aksyon ay tayhupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad na katapusan na kita nga Biyernes sa bulan sang Hulyo, no? Isa na lang katulog o kun dalawang tulog na lang tukis na kita kalendaryo, sulod na ang bulan sang Agosto. Titigiriwi, amo na siya ang gina-expectar tagid nung nagkonpigado ang July, ang August, amo gini ang mas tigiliwi pagina, amo nang ginakabarakanta. So anyway, welcome na diri sa aton nga pagpangalagad tubtob kita sa takna galas 9:30 karon nga aga. Mga tagpalamati naton nga nagasunod na via online, no, sa mga Facebook nga mga listeners naton o mga viewers. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakdag, wala untat man nga pagpadala sang mensahe, pag-like, pag-share sang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Thank you gid sa inyo, no, padayon nga pagsakdag, no. Ang mga nagapadala sang comment ninyo, sang inyong mga reaction, salamat gid, deeply appreciated gid na, no. Actually amo nang consolation ta while nga naga-program diri sa Aksyon Radio Bacolod. Feel free man sa magpadala sa inyong mga komentaryo, mga opinion, reaction, mga mensahe, langgoy na mga greetings, basta hindi lang tama kalawig sa aton sini nga comment section dira sa Facebook Live kag sa YouTube kay aton ginabasahon dugay-dugay. Sa mga online listeners naton, good morning sa bilog nga isla sang Panay, diri sa Region 6 sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Good morning and welcome to the show. Ano ba dalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga? Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Angot sa gina-report sa Department of Health diri sa Region 6 nga may ara sang dugang 4 na kakaso sang COVID-19 Delta variant, no? Recorded and officially no less than DDOH ang nagpagwa sini nga information nga may ara pagid sang dugang nga na-record sa Region 6. Now, take note, gamo ni siya ang Delta variant ang ginabantayan sa bilog nga Pilipinas kung paano ini nga hindi maglapta. Tinagligad to gasala-salagan ni kita after nga gin-report nga may ara sa Antique nga case nga igukwentahon pila na kabulan ang nakaligad nga natabo ang incident. Titiyari ho, mga panibag-o ni siya nga record nga ginpagwa mismo sa DOH na pamangkot. Nanong rekomendasyon sa Regional IATF. Inibala karon ang mga measures nga dapat himuon sang tagsa ka mga probinsya, tagsa ka may LGU diri sa Region 6. May ara bala measure sila nga agilayon nga gintalakay nga ipatuman since ka may ara man sang travel policy and guidelines na himo gid man niya under sa Bacolod, like for example GCQ with heightened restriction nga regulation. Iba noon tanag karon dugay from the province of Negros Occidental pagkadto sa city government of Bacolod. Ano ang mga tikang, ang mga measures nga ginahimo sang aton nga mga departamento kag ahinsya sang gobyerno, labi na gid ang aton mga opisyales. Sa ikaduwa naton nga headline karon nga agay, i-check naman ni Hod dito sa Himamaylan. No less than the mayor sa Himamaylan nag-confirm nga may mga nagpositibo iyang nga mga tropas ng Philippine Army dira sa iya area. Paano ini sila man natapikan
Now, local transmission matuod, pero kung ang local transmission wala ka contact o direct contact, sa tao nga positibo sang COVID, okay, imposible nga matapikan ka na iya, no? Kay ti ang transmission sang COVID-19, paagi ini sa human o sa tao mo nga diraabi amo ning carrier sang COVID-19 magluwas kung ang virus nawigit o kung nagtapik dira sa mga gamit, nagtapik sa mga salakyan nga ginasakyan mo and other thing nga pwede makonsider nga may mo dra ka na-infect sang COVID-19. I-check na nagkaroon ko na noong latest nga update kag na nung mga tikang sirin and of course noong military kung bala na nung ginahimo Manila nga mga measures angot sa sini nga report. Ano pagid? Ang Bacolod City ti karon nga daw sige pag-roll out sa vaccine, no? Nagapadayon ang pag-roll out sa vaccine ang mga areas nga may schedule lawagon talang karon liwat dugay-dugay. Pero ang dugang nga vaccination center sa mall tinagumpisa na, no? Karon nga aga ang iya sining nga operation. Mga detalye sinibadayon sa panay ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Feel free sa gihapon magpadala sa inyong mga mensahe kung wala kaginban internet connection. Pwede ka mo magkapadala sa aton sining text hotline na 0963-757-0874. Again ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Aton pagpangalagad karon nga aga builog maning ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Amuning coffee nga way labot yang ti magabulig yes lawas na to. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now, unahon ko lang party Delta variant. Ang isa sa mga mabudlay bala subong kundi naligad to nagguluwa ni sa Okta Research may mga term nga gingamit. Now, ang DOH sa Region 6 actually nagligad pa rin nga ginatry man naton sila nga tawgan. Why man sang maka-explicar kay ila reason ti iyan isang Okta Research nga term gamit which I believe in husto man, no? Galing kay kabalo ka ti kon basta gani issue parti mga medical terms kag parti sining COVID-19 nga problema ti dapat ang mga eksperto sa Department of Health sila lang na iya ang for me nga maka-explicar makabulig paintindi sa publiko. Di galing kayo do kalimitado man, nagapulo pa timing lang kung saan o matimpuhan, nga daw bugnaw ang tingkoy sa mga opisyales dara sa Department of Health. Nagsunod man sila guro sa abilidad sang ila tiglikom naton sa bilog nga Pilipinas, nga daw nagapatuto lang bisan ano nga mga pagbanat sa iya, daw ay magani gasapak ya, no? Si Secretary Doke. Kaya siyempre, sino pa explica ron ni party sa Delta variant, party sa COVID-19 nga mga updates, may ara mga recommendation. Halimbawa, no, sa bahin sang RIETF, a composition inaiya sa nagkarinlain nga mga departamento sang gobyerno nga sila rin nagamiting kung ano ang number 1 classification sang lugar, nano ang ma-recommend nila sa mga himuon nga mga measures agon malikawan ang padayon nga pagdamo sang cases, so on and so forth, ara na sa regional IATF. Now, okay man at least sumong report nila, DOH ang nagpagwa actually sang record kahapon sa ila sining online presser, inablang online lang yang pag-press conference. Katiya mo ni, oy, atensyon ka mo, may ara,
sang bag-ong variant na nga na-record diri o kung bag-ong COVID-19 Delta variant diri sa Region 6 amo ni okay man na ang at least nagapaybalo sila. Pero subong ti bangod sining sitwasyon problema kita kay ti siyempre nano ang sarang naton himuon sining ni President Digong. Ang kinanglanon ta sa sining sitwasyon palihog ang vaccination activity or ang rollout sang vaccine da sigon tagid. Tigaling ang question, damo patabala available nga vaccine, gahulat pagani kita, sa mga donasyon man, ang China nagpromisa, maipadala sila nga additional nga doses sang Sinovac. Pero ang problema, sinisan mabot, yamo na bla, siling sa mga doktor, ang isa sang pinaka-importante nga tika nga pwede naton himuon para nga malutos naton, para malutos naton ang ining COVID, ti abansi nga kwan nga malihok, agod nga hindi na siya maglapta, ti pareho sinisubong ang mga areas nga sadto anay siling Mubaw, kabay pa hindi kita magsunod sa Malaysia, kabay pa hindi kita magsunod sa Indonesia, nga ang Delta variant to nag-epekto sa ilang nga porti na ang kadamuon sang cases. Di subong ari na ho, may mga recorded na kita iya. Can you imagine that? Kung hinali nga pasapayan, ang tikang ginahimo sa aton sining nga gobyerno, kung hinali pasapayan nga naway naton ginasapak, ti problema ginae sa ulihi. Kung hinali nga hindi kita mag-abansi kag magrami-rami sang tikang nga sarang naton mahimo, agod nga likaw kita nga ang aton sining nga sitwasyon ma-overwhelm balang hospital. That is number one. Nga kung magtaas ang cases, di can you imagine bala kung magdinamo naman ang kaso, puwera palayo lang. May bastante kita nga hospital diri nga mag-cater sang cases sang COVID. That is number one. Number two, ti ano pang i-support sang gobyerno ni kung may ara naman sa mga lockdown nga ipatigayon. Amo ina ang mga sirkumstansya ngayara sa likod sa sining cases subong sang Delta variant. Tigaling ang problema lang taga DOH kung imo i-schedule, kung imo bala nga tawgan sila nga tani mangayo ka didto sa ila sang advisory dugang nga mga information ay sos kung saan uling nga matimpuhan, no? Kung saan uling nga matimpuhan nga sila makasabat sa aton nga mga tawag, kag kung saan ulang sila magganahan, dala lang sila kag magtawag o kung magsabat sa aton mga ginaayo sa ila no nga gusto mag-interview. Di paano mo mabuligan, inform kag mapabalong publiko magamo siniman, no? Nga kamo yan na tamaran kamo, daara kamo naging butang nasa ligad kamo President Digong na nga magbulig kamo pa injindi sa publiko, tapos kung tawgan kamo yan, hindi kamo kung saan ulang kamo yung ganahan, ra kamo yung mag-explikar. Now, ang pamangkot subong mo ni, ano mga tikang ginahimo sang probinsya kag sa syudad sa Bacolod? Now, diri sa aton sa Bacolod, although nga ara na until August 15, mapaidalom kita mo sa GCQ with heightened restriction. Okay na iya, all set na naplastar na. Ti mga travel galing subong amuni ang problema. Nano ang sarang naton himuon, nano ang mga bagay-bagay nga dapat naton di i-plastar, no? Kay parang at least ang public ma-aware na kay imagine, sige, may mga naga-travel, why CCT ad? Alang-alang it siya day. Basi matawgan mo sa liwat kay gusto naton ma-check ni sa ila sa city kung ano ang mga lihok nga ginahimo naton bilang depensa nga hindi man kita mahalitan. Tingin na istoryan tadi variant tani nga mo ni nagalit subong can you imagine bala dito subong sa Indonesia kag Malaysia ang kahalitan nga gindulot sining bag-o nga variant hindi ni hamak mo. No, damo ang mga recorded nga nagkalamatay. Way kita tuyo di nga pahugon ang publiko. Kundi ang aton tinutuyo
nga dapat may ara sang husto nga tika nga himo na subong ang gobyerno ta, no? Sa province ang Negros Occidental ang mga travel subong actually kung leisure iya do ay gimaginatugutan nga magpinagusto ka lang kadto Bacolod ang Iloilo mo, no? Way giman ginatugutan pero ti mas mayo gikuntani nga may ara kita sang inang komprehensibo bala no nga tikang kung paano naton i-regulate ni kay kung hulaton ta pang regional IETF ang problema di sa aton kay hindi ta maka-decide outrightly mo. Halimbawa may ara sang ihinion abing lokal, no? Ang mga LGU ti ma-course through pa na sa may kuano ma-course through pa na sa RIETF kung updan sang RIETF, no, ang ginaayo ti ipadala pa na, no, ipadala pa na dito sa National IETF for approval. Amo nang sitwasyon. Ti ka lawig bala kay daw ang kinanglanon diri ang nasyonal lang tanan mo ang dapat may balo kag naka-intindi kung anong himuon, no, kung anong himuon angot sa mga rekomendasyon kag sa ginaayo sang tagsa, no, ka mga LGUs. Daway na ya nga sining sa lokal abi magkuan paminsar pa. Si Vice LC dahil ko check siya kaya okay naman siya. Itawgi lang siya palihog kay nagsabat naman siya gani sakon pero anyway hindi ko ka istorya bisya kay widing akon nga yung turn hindi nga ginatabira, no, kay para makakuha kita sa iyasang mga rekomendasyon, no, especially sang local IETF, no, kay importante iniya mo sano pa kita makaran-karan kung magpariyo ng cases naton dito sa Indonesia kasi ibang mga lugar subong actually may mga recorded cases man sang Delta variant like for example ang mga giniport sa DOH lately nga may mga areas nga may Delta variant man ti husto na nga naga-effort kita nagapaninguha kita vaccination activity pero ting question sini ano kadasig ang pagbakuna tabla subunghaw. Online sa hotline. Joining us this morning is the local IATF of Bacolod City. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Maki-update lang kita sa iya. I know nga kahapon may idea naman ni siya sang information party sa Delta variant. Kaya na-record naman sa Region 6. Ang aton malang 3 point is paninguha ang gobyerno kung paano naton mabansihan kaya hindi kita malitan sa sining Delta variant. Now, Vice, good morning. Kasi natin ng aga dito sa aton listeners and the viewers of the station. Salamat gid sa time, no, nagtawag ko sa imo kay Siling Kobla basi na discussion dira and being a part of the COVA Council kag IETF 3 sa Bacolod ti ang report kahapon ang DOH mismo nagambal nga may mga bag-o na naman nga recorded nga Delta variant diri sa Region 6. Siling ko mo ng problema although may set up na kita until August 15 nga ti with heightened restriction ang aton GCQ pero ang mga travel bala ni ano mga rekomendasyon na possibly nga matabo si ni Vice? Well, since ang Iloilo province is under ECQ, so wala sang travel except sa essential needs. Nandatamoy ng rason mo lang ang fully vaccinated, wala ta gina-allow, gina-require pa gyapon RT-PCR test because ang recommendation ng DOH nga pagsulod siyang Delta variant. Okay. So, nag-require pa gyapon RT-PCR test for those fully vaccinated na mga pumuluyo naton. So, ang aton travel sa Iloilo and Bacolod is still really essential. Bilang butsilingon nga kinanglangan di serious na magpa-medical check-up na to. Or importante ng mga bagay. Ang leisure, lagaw-lagaw, hindi pwede. Okay, so, yung okay. ng aton pasahero. And that may test ito na upon arrival. Aha, yes. At least, ina ang mga measures ng kapadayon kay ti kabalo ka naman, makabati kita kani party Delta variant kang epekto ni sini sa Malaysia kag Indonesia, hindi malayo nga ginakulbaan kang nagakakibot man ang tao, Vice mo? Hello.
Vice, siling ko, mabatian mo na ko sa mong Vice. Yes. Siling ko Vice, kung inali bla pa rin ni pagkabating tao, parti Delta variant, and no less than DDOH, na nag-confirm nga may arakitan yung case ni sa Region 6, ti ang madumduman ta Indonesia, Malaysia, o nga naapektuhan gid sining Delta variant para Vice? Yes, correct kinang imo-observe. Aha. Pinapektado tungod sa Delta variant. So, amo ning siya naton ka strategy ang pagdasig sa aton vaccination program. Okay. How about ini mga apor? Kinanglanon man nila Vice no gyapon ang PCR test to present before sila magsulod diri sa aton so that i-allow sila. Yes, correct na siya. Only government force ang exempted. Only government apors ang exempted o kon wa inaya kinanglanon. Yes, sir. Aha. So ang aton lang diri hopefully ngati may recorded na sa Western Visayas tani ang Bacolod kag Negros wala lang diya sa ma-record sa aton nga may Delta variant ka makasulod. Hoping and praying action. Aha. Sir, ang inyo paglantaw no August 15 is the last no ngagin under sa decision man sang National ATF nga GCQ kita with the heightened restriction nagalantaw ka nga after sina may mampawan mabalik kita na sa medyo mas manubo-nubo nga quarantine status. Action heart below 50 ang aton cases. So hoping nga makuha na mapanubo pagid or hindi lang siya magsaka bala so hindi ka preempt sang what will happen. Aha. Sa publiko, may ara ikaw sang padayon nga mabilin nga advisory sa ila Vice? Yes, kung subong ara na kita sa A5 ang vaccination, so anybody, nakalabot na sa ingredient. Open na for everybody ang vaccination. So, pa-vaccine kita. Then, isa ka-advice, kung pwede natin, inibala ang ginausar pang mask. Kung ara kita sa crowded places, kung nabubli natin mas mayo. So, salamat yun. Sige, on that note, Vice, salamat gid sa time. Good morning. Wala tonta, no, kay may mga meetings pa ni sigurado may mga consultation ni like for example Governor Lacson sa Negros Occidental nanong imuon diri sa province kay hindi naton pwede pag nga pabayaan lang ni no ang Delta variant is a very serious ini nga sitwasyon nga dapat gid aktuhan naton abansi kinahanglan tikang himuon ta. Ang ginabal sa gobyerno bisan si Presidente Digong ang solusyon nga makabulig diri amo ang vaccination program. Kita mo naman ang ginaraguyon, kita mo naman gani nga sa mga mall vaccination sa Bacolod City di ang pilahay hindi amak. O kung may available ka nga vaccine sadto, sa tutuod lang kung may available nga vaccine, unid lang ang tao to papilahon mo pa. Pagkatapos ang imo sinihimuon nga registration, butang tapausikan overtime gagkuhan. Hindi ko yung magpati nga sa sulod sa isa ka bulan ang mga tao di sa Bacolod amo pa to kadamuon sa mapila gyapon kag sa kadamuon sa vaccination center ngay operate diri ginaproponer sa Bacolod ti mag-accommodate ni ti galing gatikal kita kagambal kita ngay himuon naton ang pagpadasig sa vaccination program. Yes, ang tao overwhelmed, ang tao subong ang bandwagon effect puwerte. Ang momentum ng tao interesado magpabakuna ara na. Ang problema, diin ang bakuna nga gamiton ta. Nagbakal pagani ang mga local government units yet wala pa nakaabot ang delivery. Amo ginang problema. Ang delay nga delivery kaya ang assurance kung bala may vaccine pakita in the coming days nga mag-aabot na naman kapin pagid subong hasta subong nagasalig kita iya no nagasalig kita gyapon sa mga donasyon di paano tabi totally nga batuan ang COVID kung amo niya gyapon nga puwerte ang mga plano puwerte ang planning ta o kaya at the end of the day kabahin sang plano kag approach ng gobyerno nga mabatuan ng COVID, sakripisyo diya sa publiko amo ang nakataya. Di kun may mga lockdown naman matabo karon, istriktuhon naman ang mga quarantine
mga community quarantine status. Sino makaluluoy? Aring mga pigado ho. O, tapos kung yung kaso nga magtaas ang quarantine status sa ECQ, makasarang bala na kung natagan mo lang ayuda nga 1,000. Butang mo sa isa kasi mana lang i-lockdown mo. O, halimbawa, sundon tabi ang mga ang na-recommend sa Okta Research nga may mga circuit breaker lockdown nga mo ng tawag nila pero terminolohiya na sang Okta. Why man nagagamit ang DOH? Pero ang 1,000 na hindi nakasustiner sa kinanglanon ng tao. Kaya pamangkot, may kwarta pang gobyerno nga i-support tao para sa pagkaon, kag iban pagin nga assistance sa publiko kung mag-lockdown na naman kita, puwera palayo lang. Kung nga suggestion sa public, amuni. While nga gobyerno, way pasubong sang klaro kung balasan o gin mag-abot ang sufisyente kag ang lapnagon nga vaccination program, kay bisan ano mo ning ambal nga okay mapatigayan kita lapnagon nga vaccination activity and program, di paano ka makapangbakuna kay way gani bakuna, way isang vaccine, alangan mo na injeksyonan ng tao sa buli tubig. Kundi ulaton mo gid ang COVID-19 vaccine. Di ang pamangkot sa no maabot ni amo na ya dapat actually bisan sa tong chimpo sang suna. Kag ginapamangkot kag luyag mabatian sang tao kay President Digong. Ano ginang plano tas ni sano ano ginang assurance? Total amiguhay man ta sang China. Sano ano ang hambal sa China sa aton? Sano gimatag diring madamo nga mga vaccine? Kag iban pagin nga mapungsod nga may ara man sang donasyon. Because at the end of the day, ang klaro iya nga maghatag solusyon sa problema sang COVID-19 vaccination program, bakuna. Tiyan mo na, period. Why na tayo istoryahan na? Kung mabakuna ang tao, bisan matapikan siya sa ulihi, at least ang death, ang kamatayon, malikawan niya, hindi gin malala ang epekto sa iya. Pero samtang nga tingwaan naton nga kurungon ang tao hindi masyado pagpagwaon, ang movement ng tao pungganta, nga wala malang sang ginahimo, nga konkreto, darang matikang, ang makaluluoy ang pigado. No, ang pigado nga amo masami ang nagakaapektuhan. Ay sa mamanggaranon nga may kuluoton padraya. Kag kalabanan sa mga lideres naton sa gobyerno, sad to note, manggaranon kag daw laka ka sa makita nga pareho sa aton nga pigado. Action Hotline 2006 1 for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon.
DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year,
And the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Balik na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning, gali diraho. Agapas Tuto Rico Salazar. Nagkadtos ning mga lugar kay ginatatambyagid si Gernila ni siya, Rek. Gerly Gernila, Rebecca Cordova, Bilin Niere, Merlinda Franco, Puro Kagawad Mario Franco Jr., Herman Ibanez and his wife Vivian of Purok Nangka Zone 1 Barangay 3 to Kapitan Bob Asan, Marina Trinidad, John Lanzar, Nini Atizor, Andrea Jimina, Vilma Gulingay, Jean Aligado, Purok Pilit, Zone 3, Barangay 6. Sige, kay Kapitan Bob Asan, no? Kay Ryan Asan Dagli, no? Good morning sa inyo. Thank you, Gid, sa pag-monitor diri sa Aksyon Radio Bacolod. No? Ari pa gid mga mensahe nga ginpadala, mga nag-post pagi sa Facebook sa Aksyon Radio Bacolod, no? Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Si RG Martino on his birthday today, ginatamiyaw lang. Thanks a lot. God bless us all and more power to ARB. Si Madam Jinky Dialagdon, siling niya good morning dira kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Uligo, Michael Jun, Sison, sa tanan nga family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat kina Ma'am Jinky Dialagdon. Nuna Agravante, good morning man. Si Madam Vanessa Mayo, siling a good Thursday evening here, Action Art Monitor from Minnesota State. God bless and mabuhay. Juan Miguel Digumon, may agatam yaw kay Lula Nahong sa Barangay 30 kag 33 kag kay to Jesse Fuentes. Salamat. Agnes Espirito, siling niya good morning. Bacolod, pabati naman dyan sa family ko, Panlaligan, Purok Kagaykay, Barangay 2 from Agnes Espirito. Okay. Juna Palier Soriano, good morning. Silingan mo dito lang kami diri sa imo. Good morning sa family Olpenda. Kay Sam Olpinda, good morning. Wala ka na nakahalin ka na sa Mulubulo, Tita Juna. Tiya ko niya. Tita Juna Palier Soriano. Kumusta, nakabiya ka na nagali sa Mulubulo? Din ka sumong tinertich. Melvin Solidarios Abdo, no? Thank you man for listening. Salamat gida sa imo sining mensahe. Ayos Ara man nagamonitor si Yoditor Taki de la Piña. Ay kalain, Yoditor Ta.
Okay, salamat. Thank you gila sa mga nagapadala sa mensahe. Kay Amado Ladua Jr. Parintigo ron ni kuanay, no? Ni Agent Tarag Singuna. Mga Ladua, dara na siya kuanay. Rofina, no? Kay Maria Christine Liza Posadas, nga Action Art, good morning. Monitor kami live sa Barangay Kansalungon. Greet lang morning kay To Radji Flores, Lolo Mindot, kag Lula Moring. Gagapamatigid sa imo sa ila radyo. Si Rofi Libran, ga monitor man, good morning. Alex Fuentes, Lulit Atos Digayo. Harap man si Jerry Limako, Bangga Tutong Felisa sa ihaw, salamat. Melvin Solidaris Abdo, ano ba sa ko na ni? Sa malingin siya. Alan Pusadas, mga Gasino, ano man? Gakino Samon. Gakino Samod, guro ni, ano ni? Personal sa mga taga-RHU, nga ahaw, anong tabuaw? Nga Gakino Samod, o. Dona Jane Apura M. Hada. Happy birthday sa bata ko nga si Robert Kyle Imhada. George Gargasiran, silinga greet lang, good morning sa Ladies Ears Monitor from Singkang. Ayos Thank you. Jean Oisiser, good morning to all AFC. President Dennis Richard Tibor Roma. Atia Kim Eriman, good morning man. Si paring Turko Jongkod sa may Isabela, pare, kumusta ka na? Madugay lang tawag kita ay ba? Thank you gida sa pag-monitor. Jerry Limako, morning. Yung monitor gid kami ni Barangga Tutong Felisa. Lito Dayap, si Ma'am Jean Oy, si Sirog na tamiyaw yan. Nabasa ko naman na kina, mama. Analisa Magkaulay, good morning. Jocelyn Song Comedia, Donna Robles, Prodigalidad. Veronica Santillan Manukan, morning man. TC Salpin, Erlinda Soriano, Bauchay Linda, nya good morning sa mga taga Mulubulo kag kanduni pamilya Gonzales kag Soriano. Josie Lin, Noami Jimenez. Paano na ang ginambal nila sir na hindi kuno pwede kagwa sir ang nabakunahan na kay gaspread pagid kuno virus at hindi niya husto nga balita pero hindi ya safe nga magsigagwa kag hindi assurance nga na bakunahan ka na hindi ka matapikan na mo na iya. No? Pero, anyway, mas nami gid kon sunod kita gyapon sa protokol. Bisan na bakunahan ka na, hindi magatag kumpiyansa. Kinahanglan butang ka gid gyapon da sang mask mo ho. O kung nagagwa ka. Morning Action Art, monitor gid ko di subong sa Moises Padilla. Tamyaw ko lang, Buylogan Brotherhood, salamat gid, mabuhay Action Radio Bacolod. Tamyaw ko lang akon mga classmate 1973. Oy, gali. Good morning, monitor gid Ramon and Lucy Achibar Santaluk. Salamat gid ha. Monitor man Bugna Familyo, aling kay Lucrecia Gabo Bugna. Oh, thank you salamat liwat sa imo nga pag monitor ayos ang mga ginapadala niyo nga mga mensahe basta malabutan lang sang aton pagbasa ginatry ta gid na ma-accommodate kay hindi man tanan mabasahan naton isa lang ka setting no kapin pagin nga golpeada lang ka pop up naman liwat bala ang inyo mga mensahe na inang ginabasa mo na ako may magsulod nga bag-ong mensahe nagakadula naman nagakadula usya balati mo na iban di mabasahan, hindi lang magsungkod, padala ng liwat kay basi kung matsambahan ta paman. Alas 8:57 na, kay pagbalik ko karon ang mga cellphone sang taga DOH Region 6 subong do kabudlay gid panglabuton no. Kay gusto naton tani nga silablab gikan mismo sa mga otoridad ang maka-explicar pati Delta variant pero do kamino subong sa mga kuan nila do budlayan sila magsabat nga dapat sila ni ang maka-explicar sini kay kabudlay man nimo mga concern katulad hindi man ni pwede ang kita ma-explicar nga basi hindi gusto kung pa-explicar naton kay way magkita
background sa medical o medisina, pag magtugaplak pang explanation tada karon kundi nagsala-sala pang publiko. Dalagiti sako sila mo, no? Sako sila hindi naman na mabasol. Sako sila sa ila trabaho tingkong kaysa amo nang reason hindi man sila dali-dali makasawat. Action Hotline 2006 1WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran mo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Pagdayon Aksyon Radyo, bakolog sa luto sa imo. Pagdayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Pagdayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Pagdayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Pagdayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Pagdayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Ikot ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga aga. Uy, i-check ko bala kay kung Greg kay may luwas bala nga may ara sang kwano sa may mga nakabenepisyo sining cash for work para diri sa Bacolod. Kunin na ngayo to siya sang perspective sa DOH. Galing way panabungat gihapon no. Kundiin nga mga areas di atong mga ni may mga pamilya nga may plano mag donate sang ila lokal no nga patindugan sang Bacolod General Hospital ti kundi may green light na to because even the President Kinmunoy ato nagligad mo sa suna niya bilang Bacolod ti laban-laban na ginaya kung magamuna no ti problema sini kon anong latest man may update na to si Kong Greg damo atat no hospital kinang lanon tani mo kabalo kang away ni sang COVID, way panipiyo kung saan matapos, bla, ti ibaloon tani. Liog lang ko, Action Hens kay Action Dorsay, kay may ginpasa ko to siya. Alas 9:17 na, Action Radio Philippine Standard Time. Good morning, dira kay nung Ed Golmatico, salamat gid sa pagmonitor niya ining pag-away sa COVID kag vaccination advertisement sa ato national government. Nga more of talks than the real vaccination drive. Laban-laban sa hasluanay kag intuanay sa mga tumawag Pinoy, one thing is sure gamiton ining house of vaccination drive kuno nga panawtaw sa manug-abot nga eleksyon. Kapay pa hindi rin paglamuran eleksyon niya nga gamiton pabla sa political advantage sa mga politiko ang vaccination activity ha. Kag hindi kita luyag kung malabutan pagid man next year ang pagbakuna. Kaya nablang do may utang nga kabalaslan kon sa uli nga magpabakuna ka. Never gid ha. Never gid nga gamiton nato ning pandemic issue para sa political advantage ta. Eh basi gabaan tablaw, ha? Basi gabaan ta ang una beses na kapin pa kon ang mga ginagamit naton sa vaccination inang mga gin donar bao kinahugid. Alas 9:19 na.
online sa hotline. Online sa hotline. Ngagawon ko lang si Congressman Greg Gasataya sa Lone District of Bacolod. Kong, good morning. Action Art, may agasi mo, may agagis ka namin. Sir, anong latest nagka-update sa imo ang taga DOH Region 6? Kapin pagid damo abi at na-attach nila hindi ni dapit tukuro ning hospital tamahan. Namuno na ni kundi dapit ang mga areas plus ano tong ginapangayo mga perspective kung sa bahin sang DOH datag na to nila sa imo kong. Well, Action Art, no, ang pinaka-latest ni is nagtawag sa akon ang central office ng Department of Health, no, and nag-mention sila nga they are willing to schedule na magkadto diri sa Bacolod for site inspection, no, sa mga areas nga possible nga putangan sa Bacolod City General Hospital, no. Then number 2, nag-request ko sa Department of Health in coordination with DPWH na kung pwede makahimo sila sang perspective, no, not necessarily the design or the plan but just a perspective sang hospital nga paghimuon. This is in preparation sa pagsugod na sang budget hearing sang Kongreso, no. Kaya maginakaptan kita pala Action Act para once magpamangkot ang mga members of Congress, we will be able to help DOH defend sa fining budget allocation. Aha. So, tiin na perspective man lang, no, hindi maging plano. So, expect ka nga, mahimo matagan ka na nila sa isang copy, Kong? Yes, smart. No, kaya mo muna naging pangalit sa ilay, no. Kay nag-istorya ako sa DPWH, no, and then na-coordinate na sila with the Department of Health para magiyahan sila, no. So i-follow up ko lang siya probably by next week na kung paano nila atong nga request na ginimo. So bali pero ang pagplastar sa mga location atong mga ginalantaw nga may patukuran kag may mga pamilya nga interesado nga mag-donate, way pagaling ma-finalize gid kong, no. Wala pa Action Art, no. We will sit down with the DOH and LGU, no, once nga makakadto na sila para isa lang kapag pungkuan ay bala Action Art, no. Although kahapon nag-meet man ako with one of the property owners na willing mag-donate, no. And then reiterate nila ang ilang intention sa Japan Action Art to donate. Okay. Anyway, nato na kay at least para sa kayuan sa Bacolod. Pero ang pag-discuss yun isang pag-deliberate yun isang pundo by next year pag hindi matigayon kag sugdan kong, no. That's correct, Action Art. For 2022 ni siyang national budget. Pero ang deliberation siya will happen probably this August or the latest early September. Okay. So anyway, mayari pa ko i-check sa imo kundi may mga cash for or ining food for work bala o kung ining cash for work nga diri sa Bacolod nga program do sige ni subong kong nga ikaw man nag-facilitate. Correct ka, Art. Bali ko siya, yan isa siyang Department of Labor ng Dole Tupad na cash for work program which sugod ni siya implement last year, May of last year, no, at the height ng ECQ, and padayon ni siya, no, nga gina-implement last year. We were able to assist about 4,000 bala, and as of today nagsugod ni last March until subong mga close to 2,000 naman ang asistihan, and then may manugsulod ini naman na quarter, probably another 3,000 after the last quarter. So, continuous gid ni siya Action Art. In fact, kahapon daw, 4 ka barangays na ang nakabaton sang check kalen sa Dole. For them na magsugod na sang cash for work Action Art. Wow, very good. Now, kag basi kontak kaliwat sa DOH nga makaayo ka to kung no parte sa dugang mga vaccine bla basi kung may ara man sila update nga mahatag pagidugang sa Bacolod para ang vaccination activity kag program diri magtayo yon. Okay, sige, I'll do that Action Art, no. Kaya wala gid ko abi kat update sang sini nga mga inadlaw
Sige, I'll do that after this interview. Manawag ko sa National Liwat, no, para maka-request for additional na vaccine sa Bacolod City. Salamat, Kikong. Good morning, Halong. Kamu man daksunag, kung hindi kay safe mayang aga. Sige, kay Tito Moroy Gilian, nagali dira sa may area sang puro KBS bala. Kag sa wife niya si Judith, to Ima Tulunes, Rogine, Ann Lanasa, Purok Paraiso, Barangay Punta Taytay. Good morning sa inyo. Boy, mo kay Tumuroy ba? Dra sa may Purok Katilingban, pagid Marina Istokya, Cariana Garcia, Purok Masino London, Rowena Dili, Pablo Manga Jr., Manga Gura Jr., Mario Diamante, Estela Valencia, Crisanta Mantillan, Barangay Punta Taytay. Morning, thank you Gid for listening. No? Salamat Gid sa mga taga-paramati naton dira nga naga-monitor. No? Halin tong pagpanamyaw kay Toto Rico Salazar. No? Toto Rico, aga paninga tiyog no? Kag nagalibot sa mga listeners ta. Ayos ngiban nga hindi ko marabutan ng mga mensahe, pakaronan ta lang siguro na sa udto, no? Sa Action BBB program with Action Rex Kantong, no, kay mga mensahe nyo ginpadalang iban di ko na mabuksan pa ho kay para ma-acknowledge naman, no. Si Mayor Raymond Tongson actually nagatawag kay ina sa aton while ga-interview kita kay Kong Greg, kay ma-update ko tani ito kay lockdown tong isang engineering ho, ti ambot ko na nung latest chad to Udlay, no? Ti, kabalo ko naman nga kung speaking of COVID, gadaan, basta ang cases na ara sa area mo, ti siyempre, concern mo na mo, no? Sang mga pumuluyo, especially, dira iya sa Himamaylan, no? Ang matabo sila, tinigin, di sila na magguluwa, siguro da. Importante nga ang contact tracing, no? Masigurado nga, wa sila galakalinaagaw, kung sino to mga nakantuan nila, no, mapa-check man. Amo nang importante subong nga dapat kagdason ko may ara gani nga magkuan, mag-check sa aton bala, pamangkot nga mag-contact tracers, nugid kita sa gusto, no? Manugid kita palihog sa gusto para way problema. Kay kon ang iban mayo yakon para sa Bacolod, di may mga backtrack di nga ginagamit. Kaya kung nagsulod ka sa mga mall, mabalaan pa yakon din ka nagkanto mo. Mag-protect gabi, mabalaan. Kay gapir na ya. Di kun way backtrack karon. No, kanto sa mga kung sino tong parinti, mata mo. O, hindi ka manugid karon, hindi mabalaan na. Pero sa ulihi, problema, kung ninali, inisla matapikan, no, ma-infect sang COVID-19. Galing way na kita tayo, madiri sa aton sining nga pagpangalagad, ang aton sining Biyernes nga presentation. Boylog nga ginadulong sa inyo sa Galwan sang Dr. Alfreds. Time sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Art tay hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.